Talayawon ng Dios sinigugma nga mga kapaglaom nga sa gihapon iya kita gintagaan sining hilway nga kahigayonan sa pagtuon sang pulong sang Dios pinaagi sining aton nga programa Tion sang Pagtuon. Among ginakalipay hinigugma nga mga kapaglaom kaupod sang aton mga crew diri sa Hope Channel Bacolod kag sang aton nga mga nagkalain-lain nga mga staff nga nagapatigayon sining nga programa nga mga dulong sa tagsa-tagsa ninyo kang mga puluyan. Kinakalipay naton nga sa gihapon nagapangalagad kita sa Hope Channel Philippines sa pagdulong sa inyo sa pinasahi nga pagtuon sa aton nga leksyon pinaagi sa hiligaynon nga halambalanon. Sa sining ateon hinigugma nga mga kapaglaom aton ginakalipay nga manging kaupod naton sa sining nga episode sa una nga kwarta sa una nga semana sa sining ikatatlo nga quarter sang tuig 2021. Manging kaupod nato ng aton pinalangga nga district pastor sang La Carlota District ukon La Carlota City, Pastor Nildren Golfan. Pastor, welcome gid sa aton program. Thank you very much, Pastor Galanza. And I would like to praise the Lord as well, mga kautoran, mga kapaglaom. Sining tion nga iya naman ginhatag sa aton nga mangin kabahin sa aton nga pag tuon sang aton nga leksyon. Kapin pa sining bago naton nga leksyon for this quarter, the third quarter of this year, nga nagahatag sa aton sing kasiguruhan kag dako nga paglaom nga kun kita magapabilin lamang sa kay Kristo aton gid maangkon ang piho nga kapahuayan. So aton ini tigayonon sa unang semana sining aton nga quarter sa pag upod sang presensya sang aton Ginoo aton makita ang mga punto nga indi lamang sa panghuna-huna kundi mangin kalanon man sa aton espirituhanon, Pastor. Yes, thank you very much, Pastor, sa pagdawat sining pinasay nga invitation. And we hope, hinigugma nga mga kapaglaom, makaupo naton si Pastor Golfan sa sulod sa isa ka-quarter sang aton nga pagtuon. Amen. Sa hindi pa kita magpadayon, hinigugma nga mga kapaglaom, aton anay, ginatamyaw ang tanan naton nga mga kauturan sa nagkalain-lain nga mga duog sining Pilipinas, mangin diri sa Central Philippines, kag sa North Philippines kag sa South Philippines. Tanan naton nga mga hiligaynon nga mga kauturan ginakalipay gid namon ang pag-abi-abi sa inyo sa siningation amuman ang aton mga kauturan nga sagwa sa aton nga pungsod. Specialmente ginaminsyonar naton ang aton mga kapaglaom dira sa Don Salvador Benedicto nga nagapadayon sa pagsunod sining aton nga programa kag sa tanan naton nga mga kapaglaom diri sa Negros Occidental Conference kag sa nagkalain-lain nga lugar. Ihatag naton ang tion sa pagpanamyaw sa pinaagi sa kay Pastor Golfan sa antes kita magpadayon sa aton nga pagtuon. Yeah, ang aton nga distrito sa La Carlota, Pastor Galanza, akong ginakalipay sa pagpabalo sa inyo is supporting strongly sa aton nga mga helikoton sa Hope Channel Bacolod. And I'm happy also to let you know nga ang aton nga nagatinguha ang aton yung mga kauturan nga makalabot gid sila sa Hope Channel Philippines pinaagi sa GSAT 37. That's why I am greeting you everyone, aton mga kauturan, mga kapaglaom naton dira sa aton distrito sa La Carlota. Sing isa gid ka malipayon nga adlaw sang pagkamayo sa Dios. Kasubong man sa aton nga mga kapaglaom na andyan po sa Mabalakat. Ito po ay nasa Pampanga. Okay? Marami po sila doon, yung mga nakikinig at nagsusubaybay po sa ating pag-aaral dito sa Hope Channel. Kasi marami din po tayong mga Ilonggo na mga kababayan doon. From Iloilo, from Antique. So, nalipay man sila, Elder, sang pagpamati sang aton nga pagtuon sang aton leksyon. Yes, may God bless you all. Yeah, we praise the Lord for that, Pastor. And of course, ginatamyaw nato ng aton mga administrator sa Negros Occidental Conference sa pagdumalan ni Pastor Inapan, Pastor Quixote, kag Celor Rieso, kag ang tanan nato ng manong pangabudlay nga na-assign sa nagkalain-lain ng mga distrito. And of course, aton ginatamyaw ang tanan nato ng mga Sabbath School teachers nga nagapatigayon sa pagtuon sa aton mga kaiglesyahanan sa nagkalain-lain ng lugar kabay pa ang Ginoo magpakamaayo sa inyo tanan. Sa hindi pa kita magsugod sa aton nga pagtuon, aton inibuksan pinaagi sa pagpangamuyo, aton pangabayon si Pastor Golfan sa paghangyo sang presensya sang Ginoo kag sang kaalam nga langit nga aton madawat. Magpangamuyo kita.
Mahigugmaon Diyos namon nga amay, nagakalipay kami o Ginoo sa pagadangop sa imo, sining pribilehiyong imo ginhatag sa amon nga mangin kabahin sining helikuton sa Hope Channel Bacolod. Upod sa kaya Pastor Galanza, ikaw amon ginapangabayo Diyos nga imo balaan nga presensya. Mangin sa amon tunga upod sa mga crew sa sining studio kag sa tanan namon nga mga kapaglaom sa diin man sila nga bahin sang kalibutan nga nagaupod sa amon pakigtuon sining mga bilidhon nga mga pulong sa amon subong unang election sining trimestre nga ginasugid sa amon nga tama gid matuod kasako ang tagsa-tagsa. Kabay pa Ginoo amon mahangpan kung anong imo mensahe sa pagdumala ni Pastor Galan sa sining pagtuon subong. Ako ni ginasali kag ginatugyan sa imo bangod sa ngalan kagahom ni Ginoo Jesus nga amon maluluwas. Amen. Amen. Salamat Pastor sa isa ka matahom nga pagpagamuyo. Hinigog mga kapaglaom amon lang ginapangabay nga kung may ara kamo nga mga leksyon sa inyong mga puluy-an kag Biblia, aton ini itupad kag aton sundon ang aton pagtuon, aton ginatunan ang adlaw-adlaw nga pagtuon sa aton nga leksyon. Agud nga makuha nato ang mga importante nga mga punto nga sarang naton ipaambit sa aton mga kauturan sa nagkalinlain naton nga mga kaiglesyahanan. And of course, ginakalipay na kun sa pagpahibalo sa inyo that we have already our supply of our lessons sa Ilunggo diri sa nagkalinlain nga mga nga lugar nga may mga Ilunggo. Kag ang aton nga English nga leksyon ara available sa aton nga mga conference, kag pwede ninyo ma-consult ang aton mga pastors nga na-assign sa inyo nagkalainlain nga mga distrito. Pastor, kanami sang aton nga leksyon sa sini nga quarter, and it is about resting in Christ. Ang aton nga contributor sa sini nga quarter amo si Gerald kag si Chantal Klingbill. Muna siya ang principal contributor sang aton nga leksyon. Kag ang aton nga editor si Clifford Goldstein, ang isa sang mga scholars naton sa General Conference. Kag ginakalipay naton nga sa sini nga quarter aton pagatun-an ang Resting in Jesus. Sa nagligad nga quarter aton gintun-an ang covenant, ang covenant promise nga ginhatag sa Ginoo. Pastor, gusto ko nga ihatag nimo ang pila ka mga importante nga bagay kung paano ano ang madulot sang pagpakigkatipan sang Ginoo sa iyang mga katawhan. Dako gyud nga bagay mga kapaglaom ining pagkikatipan sa Diyos. Kaya man, sa aton nga leksyon, sining simana, isa dira nga ginisgutan, actually, Pastor, kung ang isa katawo magbulag sa Ginoo, why gid siya sing matuod nga kapahawayan? And that's true. Tama gid kabudlay, hindi lang physically, kundi pati ang iya kaisipan, ang iya emotion. That's why it is manifested sa mga data nga nagaguluwa subong sa mass media, nga damo gid sa mga katawhan ang naka-experience sang depression. That's right. Okay? So, ang Diyos ato na naintindihan, siya ang unang naghimo sing tikang mga kapaglaom nga malabot kita. Mm-mm. Mahatagan kita sing kasiguruhan. Ang aton gid lang ang pagbaton, ang pagpabilin sina nga kag ang pag-angkon sina nga ginsaad sa Diyos sa aton. And now, we are told sining aton nga leksyon, I have to mention this early as this, Pastor Galanza, nga sa aton nga adlaw-adlaw nga panghulag, tama gid naton kasako. We are trying to overtake or to overcome sang oras agud nga matapos gid lang naton ang tanan. Kinahanglan naton nga tapuson. But yet again, even sa aton nga mga pagtinguha, matapos manimo ang mga luyag mo nga matapos sina nga adlaw, but at the end of the day makasiling ka, ay damo pagli gihapon sing talapuson. Okay, so sining aton nga leksyon sining semana, angot naton sang mga katipan sa Dios kung kita magapabilin lamang sa pagkamatinuohon, kag pagka malaumon sang mga saad sa Ginoo, hindi kita dapat mabalaka. Yeah, and that's true, Pastor. Tungod kay ang Ginoo sa iya pagpakikatipan sa aton, na punan siya sa mga saad nga iya gid tumanon. Amen. Basta aton man himuon ang aton. Amen. Bahin sa sina nga katipan. Now, sa sining leksyon naton, Pastor, aton nakita diri ang katahom sa atong leksyon sa sining quarter, because everybody needs rest. Amen. Sa aton nga leksyon may ara dira nga istorya nga ginhambal nga
samtang ang eroplano nagabiyahe sang hinali ang kapitan naghambal nga fasten your seat belt, magalabay kita sa hindi mahapos nga pagbiyahe kay may mga turmoil. Nakita sa mga tao nga samtang nagabiyahe sila nga ang eroplano nagsugod na sa pag-experience sang grabe nga nga turmoil, ang mga tao naga-imagine na nga ang pakpak sang eroplano nag-separate na, and they are all restless and fearful. Kag nagakabalaka na sila kung makabot pa sila sa ilang padulungan. Pero ang isa ka bata nga ato dito sa mga economy cabin, wala siya iyan nagakabalaka, nagadrawing siya sa tray nga bukas nga ara siya atubangan, and then magtanaw siya sa guwa nga makita niya ang magnificent nga nga silat sang mga kilat. Kag balik siya sa iya nga drawing, pag dungka nila, pag landing nila, ang mga tao nagpalakpak sa kalipay tungod na save sila sa ilang biyahe. But this little child, ginpamangkot siya nga nga sa grabe nga kasamok sa aton nga biyahe, wa'y kagid yan nag-uol, wa'y kagid na balaka. Siling niya, wa'y ko na balaka, kay ang pilot ako na papa. Ay nakabalo ko nga dalon kita niya pa uli. So sa aton nga pagkabuhi din sa kalibutan, we are, you know, in trouble, we are having, you know, fear, nagkalain-lain yung mga pag-antos nga aton ginaatubang, and Jesus is inviting us to rest. And ina nga pag-pahuway, muna siya ang kinanglan nga lifestyle ng imuon sa iyang mga katawan. And it's nice that we will begin with our study today, ang tigulos ni amo ang living in a 24/7 society. Ining masako nga susyudad nga aton ginakuan nga. Ang tao doon halos nagakabuhi siya pito kaadlaw kag 24 oras. So aton makita diri, Pastor, aton anay basahon ang teksto antes ko ihatag sa imo ang pangbukas nga panghuna-huna sang aton nga pagtuon sa sini nga semana, sa aton nga sadsara nga teksto nga makita sa Salmo 84 bersikulo 2. Ang siling sa diri, ang akon kalag ginahidlaw huo, ginapunaw tungod sa mga luwang sang Ginoo. Ang akon tagipusoon kag ang akon unod nagahugyaw sa Dios nga buhi. Sa ini ka expression ni Salmistang David nga iya gid ginakalipay kun ara siya sa presensya sang Dios. Nga kun malayo siya sa presensya sang Dios, nabatyagan niya ang kapunaw. Siling aton, Pastor, nga kapunaw nga daw ma-overwhelm ka sa kasubo tungod kay nabatyagan nimo ang kahidlaw o kun ang kamingaw sa imong kahimtang. Kag nagakalipay siya dira lang sa presensya sa Ginoo. No, Pastor, ihatag ko sa imo ang pambukas nga panugdaon sa ning aton nga leksyon, agud nga ma-preparar ang aton mga kauturan sa kaundan sa aton nga pagtuon. Sa ako na ginamit lang earlier, Pastor Galanza, aton ini natulupangdan aton nga pagpangabuhi adlaw-adlaw. Pagtanggihon naton, suno sa aton mga nakatakda na mga schedules naton, matapos mo man ang isa ka or dua tatlo ka mga butang nga luya mo tapuson sina nga adlaw, apan you can always find out at the end of the day nga kulang gid gihapon ang imo nga oras, bangod kay ma-discover nimo nga may ara ka na iban pa nga mga hilikoton. Ang aton nga leksyon, mga kapaglaom, nagasugid sa aton nga aton mga kabuhi na dumalahan na gamhana sa mga kadasigon. In fact, halos tanan produkto subong mga instant na instant. Nga, apan, aton man sa gihapon madiskubrihan, kag matalupangdan, nga ining, bisan man inong mga instant, with the age sang tanan ng mga gadgets nga, ginatanaw kag ginahandom sa mga tao nga makapabulig sang pagpadasig sa ilang mga pagpanggiho. The same, nga mga panghitabo ang o routine ang nagakalatabo adlaw-adlaw, hindi mugid matapos. So ang isa lang siguro diri kapamangkot sa aton, how do we find rest amid so much hustle and bustle sa aton nga kabuhi, Pastor Galanza? So amo na nga aton talupang doon sini nga semana, mga kapaglaom, kag upod sa bulig sa balaan nga espiritu aton inihangpon kun ano gid ang iya luyag, ang luyag ang handom sa Dios para sa aton. Yes, amen. Thank you very much, Pastor. So matod din na inugugma nga mga kapaglaom, we will see sa aton nga leksyon ang mga matahong nga bagay nga kinahanglan naton maeksperyensyahan sa dira nga kita maka-experyensya sang pahulay. Now, diri sa una nga bahin sang aton nga leksyon, may ara dira ginatawag nga weary or worn and weary. Masiling naton, Pastor, nga inang lapyo na gid. Masiling naton nga daw kapoy na gid kaayo. Exhausted na. So
paano ini makita naton ang provision sa Ginoo sa wala pa ang bag-o nga sa wala pa ang tao naka-experience sa grabe nga kakapoy, paano na ini ginhatag sa Ginoo, gin-provide sa Ginoo ining pagpaumpaw sa aton grabe nga kakapoy nga kahimtang sa pagpangabuhi sa sini nga kalibutan? Of course, we have our text to be referred to. Akon ihatag sa imo, Pastor, ang pagsaysay kapag tugda o kung pag-explain sining aton nga bahin sa aton nga leksyon. Salamat, Pastor Galansha. Mga kapaglaom, aton initalupang doon. No? Kaya iti, kung sa ginsuguran pagid lang, waay pa sing isa katawo nga nagkinahanglan o si sinuman nga nagkinahanglan sing pahuway, upod sa kaalam kagihibalo sa Diyos, nga pinaagi sina kung aton gidlang tanawon, saranggid kag-igo na nga magdayaw kung magpasalamat kita siya adlaw-adlaw nga tanan. Bangod kay iya na gindisinyo sa iya nga pagkamanunugay, ginbutangan niya gindesign ang inadlaw ang mga tinion ang aton oras bisan man ang lawas sang tao. Mm-hmm. Yeah. Nga iya gintugas uno sa iya nga dagway. Mm-hmm. Okay? Ginbutangan niya na design nga kinahanglan gid sing kapahuayan. Okay? In fact, silindiri, the God who created us knew that we should need physical rest. Adlaw-adlaw nga tanan. So, importante gid katama mga kapaglaom ka mga kaabyanan nga aton initalupang doon sa adlaw-adlaw nga ginhatag nga pribilehiyo sa aton Ginoo. May ang isa siguro maghuna-huna nga with all our saving devices, labor saving devices, we should be physically tired, it may be, pero hindi kaangay sa itong mga wala pa ini nga mga instrumento. Yeah. But it is proven nga the same stress and the same mga pressure ang ginadulot sini sa aton. In fact, nagadugang pa. Correct. Say for example, kung aton madumduman sa nguna ng mga tinion, madayal ka telepono, it takes time. Yeah. Kung pwede pa lang buligan mo kaliso, agon madasig, mahulat kagid. Kung pilato ka numero, dopito, blato, siya mo to sa muna mo. Yeah. Apan subong, with all these gadgets, naghuna-huna ang tao nga mapadasig ang iyang mga helikoton. Apan, we are wrong, no? Mga kapaglaob. The more nga nagdasig, the more nga nagdamo ang imo kinahanglan kontakon. The point is, we have to, we are experiencing daily this ining pagkalapyo nga sila ni Pastor Galansha, mga kapaglaom, na kinahanglan gid naton ini tagaan sing tion ng aton kagalingon as we are designed by the Creator God nga magpahuway gid adlaw-adlaw. Na ay gitawag naton, may ara ginatawag naton, Pastor, nga inang pause in every moment sa aton nga kabuhi. Ginatag sa Ginoo ang adlaw-adlaw nga pahuway nga mong gabi. And of course, ginatag sa Ginoo ang isinimanal nga pahuway nga amo ang gindisinyo sa Ginoo. Agud ma-appreciate naton ang mga tinuga nga ara sa aton palibot. You see, Pastor, ako na experience yan nga kung grabe ng imong kakapoy and you expose yourself to nature, ma-refresh ka nga wala ka sang iban nga panghuna-hunaon nga mga kalisdanan. You just experience the joy of being with God sa sina nga mga tinion. In fact, mga hinigugma nga mga kapaglaom, ginhambal ni Pastor Gulpan aton ina makita dira sa Genesis kapitulo 2 nga wala pa ang tao nahulog sa pagpakasala. Ang Ginoo nagdesinyo na sang isa ka adlaw nga ang tao ma-refresh kaupod niya, Pastor, kanami sang plano sang Ginoo sa sina nga bahin sa aton nga balaan nga kasulatan. Aton ini basahon mga utod para ma-refresh ang aton mga panghuna-huna. Parte sini nga kapahuwayan nga ginhatag sa Ginoo sa aton makapoy nga kakabuhi. Busa na human ang mga langit kag ang duta kag ang bugos nga kasoldadusan nila kag sa adlaw nga ikapito ang Dios nagtapos ang iya buluhaton nga iya nahimo kag nagpahuway siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan nga buluhaton nga nahimo niya. Gani ang Dios nagpakamaayos ang adlaw nga ikapito kag nagpakabalaan sini bangod nga sa sini ang Dios nagpahuway gikan sa tanan nga buluhaton nga natuga kag nahimo niya. Insakto gid ang imo ginhambal, Pastor, nga wala pa ang tao nahulog sa pagpakasala, way pa ang tao nagkinahanglan sang physical rest. Naghatag na ang Ginoo sining isa ka adlaw nga ang tao maka
pamalandong maka-appreciar sa ginhimo sa Ginoo, bunga sa iya pagigugmas tao. May ara diri isa ka talulpang doon man aton, Pastor Galansha. Bangod sa kasakuon sa mga tao, okay? Sa tasay natong kadalian ng pahuway, ang ginahimo, bangod kay nadiskubrihan sa mga tao nga daw, hindi na matapos-tapos gid ang ilang mga talapuson. Himoon, adlaw-adlaw. So anong nag-resort sila, nag-resolve sila sa mga butang nga magkapa-enhance pagid sa ilang nga physical strength. Say for example, ang iba nag-take sa caffeine, mga coffee, inang mga 3-in-1, no? mga paglaom aton ni Balantaya, no? Kay man, tungod sa kasakuon naton, hindi lang kay sa mga caffeine, mga energy drinks nga ginahimo naton, damo dra mga samurai, mga cobra, ano pa na, mga sting. And even these simple things as ginatawag naton nga soft drinks, ginatumar sa mga katawhan sa huna-huna nga may ara pagid sila talapuson nga. The point, wala na gidya sing kapahuayan ang mga katawhan. Ang lawas, as I have said earlier, gintuga sa Diyos nga magpahuway gid kunta. May ara gid tinion sa adlaw-adlaw. I have mentioned this earlier. Dumdumo naton mga kapaglaom nga ginhatagan kita 24 hours. Palarihas kita tanan. But this 24 hours aton ini gamiton mga kauturan. Sino pa sa mga expert? Kinahanglan kita 8 hours daily sa pagpangabudlay. That's why opisina ka man, inadlaw man, pakyaw, sinong imong foreman sina nga pakyaw, gina-require gid kita nga 8 hours ang aton nga trabaho. And then another 8 hours nga isiling sang science, sang mga eksperto, 6 to 8 hours kinahanglan pahuway gid physical rest. Apan siling gani aton na obserbaran diri nga because of this business sa mga katawhan, kung ano-ano na lang ginapangtumar, people are getting less sleep. Okay? Kag highly dependent sang kung ano nga mga minerals kag mga bulong mga ginatumar, agod nga hindi lang gid makapahuway. Yeah. We are directly nga aton ginasupak ang plano, ginaguba ta ang plano sa Dios para sa aton. That's right. So insakto ina inigog mga makapaglaom, madamo salamat pastor sang maatag nimo nga pagsaysay. Kinanglan gid naton tagaan sang kaygayonan hinigugma ang pagpahuway tungod kay pinaagi makaangkon kita sing kahigayonan nga mahimo pagid naton pastor. Sing epektibo ang mga butang aton himuon sa sunod nga adlaw. You see, kung sobra na kita kakapoy, ang matabo, ang hinigugma, hindi na kita makahimo sang insakto sa masunod nga adlaw sa aton mga buluhaton. We will become less effective pagka masubrahan kita sa aton nga trabaho. So, madamo salamat, Pastor, sa sina nga panaysayon. Ang pagpahuway, mga kauturan, it is not just an invitation, actually. Amen. It is God's command. Amen. Nga kinahanglan sa tao, magpahuway gid, agud nga mahimo niya nga magamit ang iya kaugalingon nga energy sa sunod sa mga buluhaton niya adlaw-adlaw. Hindi na iya pwede nga aton suplayan ng aton lawas. Sunod sa gin pagmensyonar ni mo dito, Pastor, siling pa Manila, you are loaning your energy. Nag-loan ka sa imo nga energy, kini mag-loan kita. Abi nato, nalipay ta, kay nakadawat kita sa dako nga kwarta, wa ita kabalo nga antuso nato na sa sulod nga mga binulan, nga iiban sa aton nga sweldo. The same is true, kung mag-inom kita sini nga mga butang agud lang nga, makupapa nato ng aton mga hilikoton. Magpagsiktuod kita, pero sa sunod nga adlaw, we will become exhausted and we will become less effective. So God commands us and invite us to rest. Pahuway kita mga igsoon. Tagaan tagid kay gayunan mga kultura ng pagpahuway. We will go to this another subject sa aton nga leksyon mga kapaglaom sa Lunes nga bahin sang aton nga leksyon. Running on empty. Ini isa ka experience sang sekretaryo ni Barok ani ni Jeremiah nga si Barok. Ato na ibaluan ang kahimtang sa panahon ni Jeremiah, pastor, medyo mabudlay gid ang iya nga kahimtang. Nga pastor nga ano ang background, ano ang rason nga ang ginmensyonar gid diri ang kabuhi ni Barok kag ang Ginoo naghatag sa iya sing mga advices
kung paano siya makaangkon sa paglaom sa sininga kaintan. Aton dumdumon mga kapaglaom no nga ini siya nga tion sang panahon ni Baruk nga ginsulat ini niya sa upod man sa pag dumala sang iyang silin aton nga what's this superior or whatever term we can use in regards sa kay Jeremiah. As Pastor Galan said, Baruk was the secretary, tagasulat ni Jeremiah. So, this was the time when Baruk experienced not only physical, but emotional unrest. Okay? Emotionally distressed gid si Baruk nga ang kahimtang sang Jerusalem yara sa pag-atake. Ang ila utod nga syudad ang Israel naging harian, the same ang nagakalatabo, atake sa wala, atake sa tuo, biskan diin, and now here comes the secretary nga indi niya na maintindihan gani sila niya diri kun aton ini talupang doon sa Jeremias 45:1-4 sila niya why nasing kapahuayan sa akon. Why naging very stressful ang kabuhi ni Baruk. Kaya man damo pa siya helikoton, damo pa siya inugsulat. Tapos ang mga pagguba sa mga iban nga mga pungsod sa ilaging harian, ang mga pag-atake, hindi man magwanta. Hindi, I can imagine, kung ako si Baruk, din ako dampi maplastar, anong unahon ko? Ay, isa kabutang siguro, Pastor, nga aton makita diri daw gina-internalize ni Baruk na ang iyang nga ginasulat sa pagtanaw niya sa kahimtang sa palibot. Okay. Yeah, matuot nina, Pastor Galanza, no? So that's why, kun aton tanawon diri, basahon aton na lihog basa, Pastor Galanza, sa Jeremias 45, isang sa versikulo 3 lang. Okay, sa 3. Ikaw nagsiling kailos ako karon, kay ang Ginoo nagdugang sing kasubo sa akon kasakit. Ginalapyo ako sa akon pag-ugayong kagwala ako sing pahuway. Okay. Makarelate gid kita na, ako personally, makarelate gid ko na. Masiling ang mga katawhan as I go around sa field. Bo, grabe pastor. Ah, kapuy na gid pastor pero kinahanglan gid tapuson. Ito yung unas tanan, Pacquiao. I am talking sa akon nga setting dira sa La Carlota City, which most of the people are laborers sa sugarcane plantation. Okay? So, kinahanglan gid tapuson pastor kay Pacquiao. And then kung hindi ni matapos ang akon niya nga parte, kay sa isa ka grupo, ila na kwaon ina nga area and then ila na i-subdivide among themselves. Kay kung hindi man iya matapos ang imo ya subong, mabiyaan ka posible sa imo mga kaubdanan, makadto masaylo naman sila sa iban nga area, ikaw yara ka pada. So, you have to do the best with all your strength, with all your might. Mabatian ko ni nga mga expressions. Bow, kalapyo, gid pastor. Gusto ka na magpahuway, pero dulumpa, galumpat ka na. Dulum na, way ka pa yaka hulon. Nga mo na nga mga kahimtang sa mga katawahan. I tell you, I can imagine some part ni Baruk this time daw mo, mugi na siya nga sitwasyon. Daw kakapoy, gusto na ko magpahuway, pero kay may ginatugyan pa. Amo na nga ton kwaon, may gintugyan pa ang Ginoo sa akon nga kinahanglan tapuson. Aton ina talupang doon, kaghalongan na ton, mga kapaglaom. Yeah. Dira na ton makita kung daw paano siya nag-experience sining ginatawag na ton nga emptiness. Gahimo sa sing isa ka butang pero nabatsagan niya ang isa ka dako nga bagay nga nagahatag sa yasing kahulanan. So mga kauturan daw, ang iban sa aton karon nag-experience siya sini. Ari kita sa pandemic, may mga trabaho kita nga himuon. But din ang iban sa aton na quarantine, or ang iban sa aton posible may mga miyembro sa pamilya nga naapektuhan sang COVID virus, and then we still have a lot of things to do. Di ta kabalo din aton unahon, aton kabataan, aton miyembro sa pamilya o kung sino pa dira. And sometimes, kaangay ni Baruk, nagabatsyag kita sang pagka-empty. Diin gid bala padulong ang akong kabuhi. Ano gid bala ang plano sinitanan? Ano gid bala ang katuyuan sinitanan?
Pero pastor, ato nakita diri sa kahimtang ni Barok may ara ginhatag ang Ginoo nga paglaom sa katahom kayo. Aton padayon no sa pagbasa sa bersikulo 4 kag 5, pastor. Nagasiling sa diri sa bersikulo 4 kag 5, amo ini ang isiling mo sa iya. Amo ini ang ginsiling sa Ginoo yari karon ang akon ginpatindog gubon ko. Kag ang akon gintuman gabuton ko, ang akon gintanom gabuton ko. Nga amo ang bugos nga duta. Kag nagapangita kabala sing mga butang nga dalag ko tungod sa imo kaugalingon, dili sila pagpangitaa. Kay yari karon magadala ako sing malaot sa tanan nga unod, nagasiling ang Ginoo. Apang ang imo kabuhi, ihatag ko sa imo. Amen. Nga inagaw sa tanan nga duog gikan sa nagakadto. Yari ang paghambal sa Ginoo, mga kautoran, aton ini internalize, no? Mm-hmm. Siling dira sa Ginoo, nga masubok kagid. Nga masubok kagid. I would like to emphasize this. Diri magsulod ang isa ka prinsipyo sa ginatawag, Pastor Galan, sa nga stewardship. Isa lang ka prinsipyo sa stewardship. Nga maghala ka kabalaka sa imo kagalingon. Okay? Nga maghala ka ka problema sa imo palaabuton. Tuo lang bala sa akon, salig lang sa akon, ako naghatag na sa imo sing katipan. Yes. Ang katipan ko sa imo, saligi lang, laumi, pabilin ka lang sa pagkamatinuuhon sa akon. Just do what you can sa imo nga part, and then pag-abot sa oras nga tigpalahot, pahuway ka, hindi na magsagi ka problema. Nga hindi kaya matulog, tulog. Mm-mm. But honestly, ginhambal ko ina, pero ako biktima man ko na bala, Pastor Glansa. Oh, madamo nga mga tinion, ginapukaw ko na si Mrs. Golfan niya. Ma, bugtaw anay, mano ta, di ko katulog. Ti, mano ko? Ti, updan mo ko. Amo na bala, damo kaya ginapaminsar. I mean, mga kautoran kag mga kapaglaom, ang ginhambal sa Ginoo, hindi kaya magkabalaka. Ako gani, kung may magkabalaka man sa aton nga dua, ako, nga ano silin sa Diyos? Ako ang nagtanom. Ako ang nagpundar sina. Ako ang nagpatindog sang Israel, sang Jerusalem. The same, ako man subong, ako man ina tugutan. Na may ara lang di isa kapunto, mga otodo. Hindi nakunta maglabot sang amo pa na nga sitwasyon. Actually, on the other hand, silin sa aton leksyon, ang Jerusalem. Nga kay man ang Diyos ang nagapakikatipan sa ila. Ang Diyos ang nagapatindog sa ila. Ang Diyos ang nagasaad sa imo kag sa akon sa kung anuman ang aton mga panginahanglanon i-provide niya. That's right. Pero ang problema, amo ni mga kauturan, silinder sa aton leksyon, this was not what the Lord had wanted for His people, nga iagubun kunta. But it had to come because of their rebellion. Aton inatanawon sa aton kagalingon. Nga maghala kita yaka problema. Siling sa Ginoo, on the other hand, ni Ginoo Jesus, unahala sa pagpangita ang gingharian kag ang pagkamatarong sa Diyos. Kay ang tanan sining ang mga butang, igadugang lamang. This is the point na luyag ko i-impart sining abahin mga kauturan, mga kapaglaom kag Pastor Galansa, nga ang kabuhi ni Barok daw, iya na lang ang kunon tanan. Nga mga kauturan niya mag-amo, halaman na gani ka. Kung ini nga kabuhi, madula. Why si may madula sa imo? Nga, imo na kabuhi, iya mo na. Mm-mm. Okay? Yeah. That's the point, mga kauturan, nga aton tindugan kag magpabilin kita sa pagkamatinuuhon kag masinaligon sa mga tipan nga ginhatag sa Diyos sa aton. Amen. Praise the Lord, Pastor. So kanami mga hinigugma nga mga kapaglaom nga sa tunga-tunga sang iyang nga kainti, sa tunga-tunga sang kakapoy ni Barok, ang Ginoo naghatag sa iya sing glimpse of hope nga kinahanglan siya magsalig. Kung kita magsalig sa Ginoo sa pagkamatuod, mga kapaglaom, we find rest. Amen. Makapahuway kita. Aton basahon, pareho ni sila context, aton dumdumon liwat mga kauturan, nga si Barok, sekretary ni Jeremias, kag isa sa mga ginsulat ni gugma nga mga kapaglaom ni Barok, nga gindikta ni Jeremias, ang ara sa Jeremias, Kapitulo 29, Versikulo 11, nga makahatag ni sa aton sing kaligon sa tapos nga kita maghamba, makabatsag sing kaimti kagdawaay sang paglaom sa una nagsiling dire. Kay nahibaluan ko ang mga huna-huna nga ginahuna-huna ko ayon sa inyo, nagasiling ang Ginoo.
mga hunahuna sing pagidait kag indi sing malaot sa paghatag sa inyo sing paglaom sa inyo kaulihian. Amen. Mga kapaglaom, aton isalig ang tanan nga bagay sa Ginoo. Bisan anong mga kalisod naton, mga kahulana naton sa sining panahon, saligan naton ang Dios so that we can find rest, mga utod. So kadto kita diri sa sunod nga bahin sa aton nga leksyon, which is very theological sometimes. Makita naton diri ang nagkalain-lain nga mga pulong sang rest sa atong pastor. Grabe ka limitado ang pulong nga pahuway. Sa Ilunggo basta pahuway na. So sa English rest or maybe Sabbath, pero sa original nga word, pastor, damo ang ginmensyonar diri, which I do not know how would you explain it. Paano naton ini maexplicar, pastor, nga nagigamit ang damo-damo nga termino sa daan nga testamento sa pagpakilala sang pahuway nga ginhambal sang Ginoo. Ato li pa kapaglaom kun naton lang talupang don di aton nga leksyon, matuod na may ara diri ginagamit nga Shabbat. May ara di ano pa nga mga pululungon, pastor, buligi ko. Yung moka, muak. Nuak. Okay, may ara man syakat. Mm-hmm. Okay, may ara man raga. Mm-hmm. Kag siling pagani din eh, sang author, ini nga mga pulong, hindi pa igo or kulang pa. Mm-hmm. May ara pa ibang damo ng mga pululungon. Apan isa lang ang ginapensin di sini sa aton mga utod. No? Ginpalinton sa tanan ng mga katawhan nga kita, ikaw kag ako, nga gintuga sa Ginoo, gintuga nga may ara oras. Inang isa ka butang nga ako na natun-an sa nga health ministry, Pastor Galanza. Mm-hmm. Ang aton lawas may ara body clock nga ginatawag gali. May ara body clock nga pag-abot sina nga oras, kinahanglan ka gidya magpahuway. Mm-hmm. So ini nga mga pulong dire, mapasyakat, mapasabat, nuwak o raga o ano pa nga mga pululungon sa Old Testament nga ginakutlo halin sa original nga Hebreo, isa lang ang kahulugan: to be at rest, to grant relief, magpahuway, sa aton pang hinambalan. I can relate this siguro sa ginatawag nga relax. Okay, why worry? Pahuway da, ihatag ang tanan nga kapahuwayan sa imo kaugalingon. Gani irikta ko na siguro diri sa piyak, Pastor Galanza, amo man diri sa New Testament, no, may ara diri mga nagkalain-lain man nga mga pulong, kangay sang katapaw, anapaw, but kung may panapaw di why man sing panapaw, no, restlessness ang resulta sang panapaw. Ha? Restlessness ang resulta sang panapaw. Okay. Hindi ka gidya ka pahuway, no? Pareho sa ginhimo na tabo sa kabuhi ni Kain. No, ina iya lain na ina sa kabuhi nga gindisinyo sa Dios para sa tawo. I mean, ining aton nga leksyon, mga kauturan, naga-emphasize gid lang sa isa kabutang nga ang aton lawas ginhimo sa Ginoo, gindisinyo sa gabi magpahuway, sa adlaw magtrabaho. Mm-hmm. And then mayara man sinimanal, simanal nga pagpahuway. Nga sina nga sa isa ka semana, hindi lang kay physical rest ang kinahanglan naton, mga kapaglaom. Nadumduman ako ng isa ka magtutudlo sa kolehiyo. I have the chance to know him, though not much, not that detail, pero siling niya sa akon, sang why pa kuya na Adventista, pastor, why kuya ka balo kun anong ginatawag mo kamaturan, kabuhi. Mm-hmm. Kuya, ligid-ligid lang. No, naabala 56 anyos, amo pa lang pagka pangasawa niya, kaya amo pa lang pagka mulat niya sa iyang kabuhi, nga hindi galiya mo. So all through those years, teenager pa lang siya, up to that, nag-edad siya somewhere sa mga 50, iya kabuhi iya, kundiin lang siya maagahan, mapachangge, mapakanal, mapapag, kung sa diinda ng mga pulungkuan o kung lamisa, bugtaw niya, kung kaisa ara pa dang sinamo nga iya mga ginpagwa sina nga gabi sa iya nga mga sinuka, I'm sorry. Pero sila niya, sang ako natalupang dan ang kamatuuran nga ang Diyos gali sa tagsa kadlaw kag sa tagsa kasimana, may kapahuwayan nga gin-offer. Hindi lang kay gin-suggest, hindi lang kay gin-offer, gin-hatag sa aton, gin-mando pag-in sa Diyos. Siling niya, sin-ogid abi ako?
nga magbalibad sina. Indi ka pa sina nga sa tagsa kasimana, may kapahuwayan ka, indi lang physical, kundi magpahuway kuya nga, kunya himuon makadto kuya simbahan, mamati ko sa mga pulong, sa mga paglaygay, pinagi sa mga manughambal sa balaan ng kasulatan, and then, why kuya sing iban nga isipon, kaya si magtutudlo man sila niya, why kuya ga isip kung anong ihatag ko nga grade sa konsyente, paano ko to computon, anong formula, why kuya ginaisip, pastor nga muna, sila niya pahuway ko. Yeah. The point mga kapaglaom nga ang Dios naghatagit sa aton sing mando nga kinahanglan gid magpahuway sa tagsa ka adlaw kag sa tagsa ka semana. Yeah, praise the Lord for that. Hinigugma nga mga kapaglaom matud na ang ginasaysay ni Pastor Golfan. Aton makita diri nga ang pagdefine sang adlaw sang pahuway sa bag-o kag sa daan kag sa bag-o nga testamento gin-explicar ini sa nagkalain-lain nga kahulugan. Sa pagpakilala sa aton nga hindi lang ini pahuway nga lawas nun ang kinahanglan naton sa aton nga kabuhi, kundi nang kinahanglan ini sa aton pagpahuway physical, socially, kag emotional, and that we can be relieved from all things nga naghahatag sa aton kagool. Just imagine, kung magpahuway ka lang, pastor, magtulog ka lang. Pero ara gyapon sa imo pinsar, oo, gapahuway imo lawas. Pero ang imo pinsar, ato gyapon sa imo problema, sa imo nga trabaho. Okay. And then ato gyapon sa imo nga mga kapaslawan, sa imo mga kabiguan nga napaminsar nimo, you cannot find rest. Nagapahuway ang imo nga lawas pero ang imo nga emotional wala. So ang ginahambal diri sang Ginoo nga inog pahuway ginsaysay sa balaan ng kasulatan, it is a total rest. Nga maka-relax kita. That's why in times ng Sabbath, sa panahon ng Sabado, hindi lang kita nga nagpahuway sa atong trabaho. Kinanglan tagaan naton kahigayunan ang pag-appreciate sang mensahe sang Dios, ang pag-appreciate sang pagpakigrelasyon sa aton mga kauturan kag pagpadasig sa ila, ang pag-appreciate sang nature nga ginatag sa Ginoo sa aton, and then we can relieve ourselves, we can be refreshed. Pag atubang naton sa sunod nga semana, we are ready to do it. And this time, Pastor, makita naton sa aton nga leksyon ining bahin sang istorya sa mga disipulo. I think they are 70. Mm-hmm. Or 12 disciples, ang mga apil, ang 12 ka mga disipulos, nga ginsugo sa Dios nga maglakat sa nagkalain-lain nga lugar sa pagpangwali. Kung aton gitan-awon ang kasaysayan dira aton basahon, isa ini ka invitation sang Ginoo sa pagpahuway nga nakita naton, Pastor. Ako na tagayatag sa imo ang tinion sa paghatag sang mga importante nga mga punto sa sini nga mga butang nga ginhambal diri sa Marcos kapitulo 6 Versikulo 30 hasta sa 32 sa aton balaan nga kasulatan. Nagsiling sa diri, mga utod, aton sundon dira sa inyong mga teksto. Nagbalik kay Hesus ang mga pinadala. Kag nagsugid sa iya sang tanan nga ilan nahimo kag napanudlo. Kag nagsiling siya sa ila karikamo sing pahain sa duog nga bawing. Kag magpahuway sing jutay. Kay madamo ang nagakari kag nagapakadto, kag wala sila sing tion bisan sa pagkaon tanaw naton ni Pastor. Masiling naton, they are very excited. Okay. Grabing excitement nila kung ano nga mga milagro ang natabo sa ilang pagpangabudlay. And they are ready to make a report to Jesus. Pero siling ni Ginoong Jesus, dali lang. Pahuway ka mo, anay. Makadto kita sa isa kaduog. Kay daway na kamukaon. No, Pastor, akon gusto nga ihatag sa imo. Nga nga nang-invite gid si Ginoong Jesus. Nga ay importante ining imbitasyon ni Ginoong Hesus sa pagpahuway upon sa iya. Ang mga kapaglaom no, Pastor Galansa, amo man sa aton kabuhi adlaw-adlaw. Even us pastors. Actually hindi man lang ni kay limited sa aton mo. The point nga mayara kita luyag gusto himuon kag mahitabo. Now here comes the disciples going back to the 70. Nagbalik sila with all their excitements indeed. Actually I would like to believe nga hindi lang to kay mga positive reports. May ara man to sila mga excitements nga Ginoo may natabo to sa amon nga hindi man to amon ni daw mga challenges. Okay? And they were ang excitement probably kung may ara man kung ano ang ihambal ni Ginoo Hesus, anong ilaygay sa ila, anong itudlo ni Ginoo Hesus, paano nila encounter ang mga amuna nga mga problema nga wa nila na encounter na sabat na address. So, here comes Jesus, the master teacher. With all these excitements, with the success, with the negative experiences,
siling ni Ginoos, danay-danay ka. Paway ka muna, ha? Relax ka muna. Okay? I mean, may ara mga tinion sa mga bagay nga ina. Siling ni Ginoos, damo gani dra mga tawo. Hindi kuya luyag sa inyo nga ma-experiencehan nyo muna bangon sa kasakuon. Why na gani sila kakaon? Now, going back sa aton nga application present recently sa aton nga tuod nga kabuhi, Pastor Galanza, if you can notice, I don't know kung natabo ni siya mo, mapuli ka isa kadla, isa ka oras, sina nga kahaponanon, pulupungko ka sa mo pulungkuan, magpaway-huway, probably sa unto. And then, thinking nga nakapahuway ka. Mm-hmm. But actually, wala. Nga, anong natabo mga kapaglaom? Purupungko ka na. Sandig-sandig ka sa imo purungkuan. Kuha ka sa imo cellphone. Ang mga tao subong waigid matuod kapahuwayan. Kuha cellphone. Anong makadto sa din? Facebook. Okay? Sa ila ding-ding. Tanaw rin. Hari naman ni si Kuan. Ano naman ang iyagin sa isay? Makareact ikaw. I mean, wala gid matuod sing kapahuwayan. Physically nakapahuway ka probably sang imo ginaobra sinangation nga halin ka digto nag kun ano to nakapurpungko ka kadali, but your mind, your heart, your emotion wala nakapahuway. So sila ni Ginoos, take time. Yeah, take time. Okay? May ara kita panahon dira. Pahuway ka mo anay. Probably buwas or sa dason nga adlaw isugid yun na sa akon. Mm-hmm. So in the point mga Pastor Galanza nga luyag sa Ginoo nga magpahuway, mag-take time git kita. Yeah. Magtalupangod git kita sa kapahuwayan sina nga. Kung kinahanglan ng pahuway, pahuway git kita. Yeah. Insakto ina Pastor, kinahanglan no nato ng pahuway. Amo nang ginihambal sang Ginoo sa mga sa dusin niya ka mga disipulo sa tapos niya ginpadala. They are very excited maybe. Sakto nang ginhambal ni Pastor nga kung ibutang naton sa reality check, makita naton nga ang mga disipulo hindi lang tanan celebration ang ara sa ilaw na una, mga challenges nga ilan na atubang. Kung kita masubrahan sang kakapoy kag ma-overwhelm kita, may posibilidad nga mahnabo ining tatlo ka butang sa aton mga kauturan. Madula sa aton ang focus. Okay? Sa sunod naton nga mga hilikoton and sometimes ma-experiensyahan naton ina. Kung nagdamo, nagikaayo ang aton mabuluhaton, hindi nakita kabalo din aton unahon. Tungod sa nasubrahan ang aton nga huna-huna, hindi na maka-organize mismo sa iya kaugalingon. Or mahanabo sa aton, we are become physically, mentally, and emotionally exhausted. Kapoy nakita, that's why madamo ang mga tao ang na-depress. Kaga masiling naton nga nagkinahanglan na gid sila sang nagakaigo nga pahuway. And we begin to neglect prayer and Bible study as a result of our devotional life, ang aton devotional life mag-suffer. Hindi na kita, why na ta panahon mga muyo, why na kita panahon mag-worship, why na kita tinion sa pagpakig-istorya sa Ginoo, kag ang aton nga devotional life maapektuhan siya. That's why Jesus said, stop for a while. Magpahuway kita, magpakalinong kita sa makadali. Now, this is very important, Pastor, tungod kay ang Ginoo nagahandom gid sang aton nga ikaayo. May ara lang reminder diri sa aton tanan mga kapaglaom, no, Pastor Galanza, kay Tate. Hindi manilikom sa aton, madamo kita si mga workers, mga pastors, not even pastors, only pastors, pero damo sa mga katawhan. Sunlog ko ganing isa ta ka upod, siling ko kun matulog ka. Matulog sa banig, sa hiligdaan, hindi sa motor. I mean, madamo na sa nagkalatabo nga disgrasya, aksidente sa ato mga manugpangabudlay. Kiti, may kinahanglan tapuson. May pressure sa babaw, sa directors, sa officers naton, sa administrators. May ara kinahanglan tapuson, so tapuson gid. May mga kauturan pa nga kinahanglan servisyuhan kung ano ang ilang mga gina ayo sa aton. But the point sila ni Ginoos, please take time to have a rest. Yeah. May mga tiniundra, may mga oras sa pagpangabudlay. Apan sa oras sa pagpahuway, pahuway. Kaya we have to take care sa aton nga ikayong panglawas mga ito. This is our only treasure nga hindi mabaydan sang kun ano pa nga mga manggad. Okay, kintugyan din sa Diyos sa aton. Kalakip dira sa aton nga ikayong panglawas, ang aton emotion, kag ang aton nga mental health, kinahanglan tagi din na
That's right. Kinanglan naton matuod ang pahuway ni gugma nga mga kapaglaom, ang aton lawas na kinanglan gid sa pahuway. Kun aton inipersahon ang aton nga lawas sa pagtrabaho, iyat aton persahon ang aton huna-huna sa pagtrabaho, maabot ang panahon nga ang aton lawas man ang magpersa sa aton nga magpahuway kita. It's either magbalatian kita sa sobra nga pagtrabaho, sa sobra nga pagpalibog. That's why Jesus is inviting us to rest. Amo nang ginasiling niya nga, "Come to me or you have labor and heavy laden and I will give you rest." Papawayon kita sa Ginoo. We don't want to be a restless wanderer. Anong but silingon si ni Pastor sining? Inatawag natin nga restless wanderer. Gin-refer ini sa istorya ni Cain. Aton ini isaysay Pastor sa malipot nga mga tinion agud nga makuha sa mga kauturan ng but silingon sini. Aton dumdum si Cain, ang iya attitude lain. Matuod nag-aalagad siya sa Ginoo. Kita taman ina suno sa record sa Genesis, nag-aalagad siya, naga-worship siya, nagapangamuyo siya, in fact nagahalad man siya. Apan nga natabo ini nga mangin nangin waay kapahawayan nga wanderer bangod sang iya nga attitude towards God. Yes. Okay? Indi lang kay unas tanan, yes, towards God. Kag ikaduha, ang iyaman attitude towards sa iyang isig kapareho. Sa iya utod mismo na si Abel. Ang siling dire sa aton nga leksyon, pinagi sa pagkutlo dire sa sinulat ni Mrs. White sa Patriarchs and Prophets. Okay. His gift expressed no penitence for sin. Nga, anong ginhatag sa Diyos nga instruction? Atong halad nga may ara dugo pa paagayan gid sin dugo atong karnero apan ang iya out of his own labor knowing and believing himself nga kaya ko ni kag amo ining akong produkto iya ina gintuman ginsunod ang pag-alagad sa Ginoo of which nagakalatabo ina subong mga kauturan ang pag-alagad sa Ginoo indi sa kun anong luyag sa Dios nga himuon sang tawo kundi kun ano ang luyag sang tawo nga himuon niya sa pag-alagad sa Ginoo pinagusto na lang. Now it should not be like that. We have to remember siling sa aton leksyon, when we try to run away from God's presence we become restless kag matuod gid ini kun waay nyo pa ina na experience yan tilawi. I would like to challenge each one tilawi kay natabo ina makadamo sa akon kagulingon. Pati ako, salig ako sa akong kagalingon. Himo ko ang tanan nga akong masarangan. Without the support of my parents, without the support of my siblings, kaya ko ni, sarangan ko ni. But I was wrong. Okay? Na-prove ko, matuod ini nga statement, mga kauturan. Kag, try natin nga i-feel ang tanan nga mga handom sa aton kagalingon. Mangin in vain lang ang aton nga mga pagpangabudlay. Because the only thing that we can have in this world, mga utod, kasiguruhan naton na magpabilin kita sa pagkamatinuuhon sang katipan nga ginhatag sa Diyos sa aton. Amen. Thank you very much, Pastor. Matodin na, inigugma nga mga kaplaglaom ang natabo sa kay Cain, hindi tungod nga ang Ginoo naghimo sa iya nga mangin restless. Kundi tungod iya ginpili. Ang magpalayo sa Ginoo and that makes him restless. Inigugma nga mga kapaglaom, wala na kita sa igo nga tion, kabay pa kuntani aton pilion ang maghimo sa mga butang sunod sa kabubuton sa Ginoo sa tagsa kaadlaw. Pastor, ihatag ko sa imo ang gamay nga tinion sa paghatag. Sang gamay nga summary sa aton nga leksyon. Yeah, siling dire aton hatagan sing tinion adlaw-adlaw. Hindi kita magsako katama nga wae na kita sing tion para sa Dios. Amen. Wae na kita sing tion para sa aton hinigugma nga pamilya, mga asawa, kag mga kabataan. When we become too busy to rest in our Creator's loving care, our lives become filled with stress and anxiety. Amo lang gid na ang ikadulot sina. Ikaduha, aton dumdumon mga kapaglaom, kag Pastor Galanza, nga ang aton manunuga, nagdisenyo sang aton lawas nga magpahuway gid. Okay? Adlaw-adlaw kag simanal. And then, ikatatlo nga, luyag ko lang i-share din sa aton nga pagtapos, nga magkabuhi, ang kabuhi nga isa kapag kabuhi, malayo sa aton Ginoo kangay sakay ginpili ni Cain, isagid kami si Rabli nga kabuhi.
nga magpalayo kita sa aton Dios. Yes. Madamo ka salamat, Pastor, sa imong tinion nga ginhatag sa aton nga pagtuon sa aton nga leksyon. Madamo ka salamat hinig mga pagpaglaom, aton takpan ang aton nga pagtuon, pinaagi sa pagpangamuyo, aton iduko ang aton mga ulo. Ginoong Dios, madamo gid nga salamat sa imo mga pulo nga nagatudlo sa amon nga bisan ano kasako sa amon nga kabuhi. Kabay kuntani ang balaan nga espiritu magatudlo sa amon sa pagpahuway. Agud nga maangkon namon ang dugang nga kusog samtang kami nagahimo sa imo buluhaton ug nagaaman sa imo nga pagkari. Himua kami nga malipayon o Dios. Pinaagi sa pagpabatsyag nimo sa amon sang pahuway nga imo ginahandom sa tagsa-tagsa sa amon. Amen. Kagtuguti Ginoo nga amon maeksperyensyahan ang imo nga presensya sa tanan nga tiyon. Agud makaangkon kami sa pagsalig kag maangkon namon ang kalimot. Ini amo ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Sa liwat sa ngalan sang Hope Channel Philippines kay sang Hope Channel Bacolod, kag sining inyo nga programa ang tiyon sang pagtuon, amon ginapasalamatan ang inyo padayon nga pagpakig-upod sa aton. Ang Dios magapakamaayo sa inyo tanan.